sa norte nga bahin sa probinsya, partikularmente dito sa Banwa sa Calatrava. Ining makasilig ni naman nga insidente nga nagluntad isa ka salakyan nahulog sa pilas. Ang initial nga report karabaton sa Action Radio, isa ang patay, may mga pilason, but may mga information man diri nga nagasulod, subject for confirmation. Apat na kunong patay dito, pero hibaloon ta na karon dugay-dugay sa report live sa aton patrol dito sa Banwa sa Calatrava from where the action is. Sa lugar kung sa diin dito nahulog sa pilas ang ining salakyan. Kinisigahom naton dito subong ang aton sini nga mga kapulisan, ang aton nga mga rescue group nga mag-rescue sa mga pilason kag sa mga nagkalamatay sining aksidente nga nagluntad karon gid lamang nga hapon. Muna nga kung magpanakayon ka mo sakay sa mga salakyan nyo, kinanglan mag-andam gid kita, maghalong gid kita, labi na gid kung pamilya ang aton dala. Kaya muna siling sa mga katigulangan kung diin pa nga naga amat-amat na exit pagwa ang tuig, may mga insidente, aksidente pa nga nagapanghawid sa bulan o sa tuig sa diin magabulag siya. Nagapanghawid pa bla? May mga aksidente, may mga insidente pa nga makasilig ni nga nagahingagaw antes magbulag ang tuig. Amo na sa mga driver naton, kung ilan lang kung ikaw driver, mangin sigurista ka sa pagchekyar sa imo salakyan, kondisyon sa makina sa imo salakyan, ang mga guma na sa salakyan mo, ang mga tornilyo da kung ano pa, ang mga brake na sa salakyan mo. Ang basic lang nga ginahimo sa driver kung siya nagadala sa iya salakyan. Amo ginang importante sa tanan, guma mo, kondisyon, hindi bulog. Brake mo, maayo ang kagat. Mga tornilyo na sa imo sini nga guma. Basi way na nag-aalangot kag mga halog na na. Baw. Amo na mga basic kakinanglan gid. Check yaron every time nga maglakat ka, ilabi na gid sa mga lugar nga malayo. Kako nagalabay magamo sa lugar nga hindi nyo kabisado, hinahinay man kamo papadalagan sa lakyan nyo. Hindi kayo papadalagan mo sa lakyan nyo, daw hari ka mo. Daw tagiya ka mo sa dalan. Nan. Amo na kung kaysa nga nagaka-aksidente, kay way nagahalong ang driver. Alungan tayong kabuhi ta, ang karga ta, labi na ko pamilyang dalata. Amo nang pinaka-importante sa tanan. Diba doon tayo karon ang live report sa patrol from where the action. Upod kay Action Zel Minardo. Back to back sa itong nga piloto, Action Ninyo Bugina. Opdama kita sa aton siring ang mga technical partner diri sa Studio A. Master control sa technical side ang Forza ni Broadcast Engineer Nelmar Madera. Back up diri sa itong nga IT expert Christian James Binares. Dito naman sa Transmitter Control Tower, Barangay Taloksulan, Sang Bago. Ang puwersa naman ni Broadcast Engineer, Chief Engineer Noel Pinyaran. Sa ngalan ni Action John Diaz, sa iyo regular ang korma sa Saliga Paltuntunan. Talos lang kita direti poraryo ako naman sa Action Eric Magbanwa. Op diri nyo ako sa Labirin, 48 minutos nga pagpangalaga diri sa inyo. Para tuntunan, Action Report, After Edition, Biyernes nga presentation. Anong mga bulo balita nga bantayan nyo dugay report gikan sa ato siring mga patrol unit reporters. Update kag balita gikan sa New Government Center. Dalo ni Action R. Tayhupon. Ang update naman mga balita gikan sa Negros Occidental Provincial Police Office. Bantayan with Action Eden Amoso. Ang mga balita sa nasyonal, body camera sa mga personnel, plano ipatuman ni Bucor OIC Katapang.
Presidente Marcos nanawagan sa pagpaayos sang Asian Centrality nga tuyo masolusyonan ang regional challenges. Bantag handa atubangon ang murder case nga ginpasaka batok sa iya. Ikaduwa nga middleman sa pagpatay kay Percy Lapid, ginpanginwala ang partisipasyon sa krimen. Action Radio Philippines Standard Time, las 5:13 na. Right now, gina-activate ang atong silingang linya signal direkta mismo dito sa crime scene. From where the action dito sa bahin sa Banwa sa Calatrava. Ining aksidente nga sa diin isa kasalakyan ang naluhulog sa pilas gino. Bow. Ano ni kadalom kataas ning pilas ni? Anong rason nga ang nahulog ning salakyan? Nadulaan preno? Nabali ang iyang mga paraphernalias na nga sitwasyon man? Ano nga lugar na dito hugon, salbidahon, ano man? Ibaloon tala tuloy sa report ni Action Cell Minardo live report. Dito sa may Banwasang Calatrava, abot ko din nga barangay particularmente ang insidente nga natabo karong gilamang nga hapon. Nagkakanto katawid kita sa Sirom na ho. Base pala kung may mga kabudlayan ang aton nga mga rescue group dito sa pagpasaka sa mga pilasyon. Anong sitwasyon man? Hindi mo siling nga pilas. Yung aton nga mga rescue group na halong man na mo. Antes silang mag-rescue, base sila naman lang rescuehon ha. Amo na nga dapat ang aton nga mga rescue group siyado man ikarisgo man ang ginahimo nila mo sa amo ni nga mga insidente. Why gid noy? Di ba kontak? Out of coverage sa jata to ni karon. Kasi maidiyahan mo da kung sinod ang available nga may linya kay i-check abing linya ni Action Nelson Pateño be. Kasi rato mo to si Action Nelson bla nag-augmento sa Calatrava. Importante din nga makuha tang bisan initial ang anay nga investigation sang aton sining mga patrol unit reporter, especialmente ni Action Cell Minardo. Kung available si Action Nelson na anay, bisan para sa report lang anay. Kasi base dito sa lugar bla to, wala signal bla. Bisan initial lang anay para at least may versa view lang ang ato magtagpalamati asto sa natabo dira nga insidente sa Calatrava. Puwerte maning aksidente no? Sa kalibo ko na pabinsaron sa driver. Huwag gini siya maghuna-una nga amo ni ang matabo sa ila guro nga ginasakyan o pod sa mga kaopdanan niya. Amo na nga aton permi ginahambal pasulit-sulit kung nagadala kita sa lakyan halong gid kita. Di naton makontak ang signal ni Action na Zel Minardo. Gina-activate naton ang linya kay Action Nelson Pateño. Initial report na anay sa lugar sa diin natabo ang ining aksidente. Action Nelson, may hapon. Yes, Action Eric, mga hapon, no? Padayon pa ang investigasyon sa aton sa mga kapulisan angot sa bagog lamang natabo nga vehicular accident diri sa Maya Barangay Malakas, no? Daw dali lang ako nga linya daw ga karambula no i-arrange sana ni Mayo. Well anyway, as of 5 15 Action Eric 37 no ka mga pasahero sa karon. Okay, dali lang. Kay donotot ang linya ni Action na Nelson Pateño. 37 ang pasero bot siningon sa lakyan di pasero ni Action Nelson. Yes, Action Eric, kumusta? Okay na, proceed. Okay.
ang Tantay City kapasahero confirmed diri gihatag sa atong sininga kapulisan tatlo na ang patay action erect no. Okay. Sa tupad ko ari man diri ang driver but this time siguro basi kon pwede naton makuhaan sang interview. Sige. Hatag ko sa imo action erect si Okay. Police Major Lumiain Lidawan. Lidawan. Yes, ang si Kuya Joey, ang hipi sa ang tubos asang Calatrava Pinti. Sir, Okay. si Action Eric Magbanwa. Major, may hapon? Major, good afternoon. Good afternoon po, sir. Yes, si Action Eric rin, no? Si Kuya mo Eric, sa Action Radio Bacolod. Major, ano ang initial investigation ta with regards sa nangyaring aksidente ngayong hapon lang? Based dito sa initial natin is ang nakikita natin dito is masyadong marami yung pasahero Aha. and overloaded talaga. Okay. Tapos pagdating dun sa pababa na portion, Aha. doon nga nangyari, nawalan ng preno and bumanggad yun sa Gemilina. Okay, So tapos? based sa impact, masyadong malakas yung impact. Aha. And yung namatay na isa sa tatlo, isa harap kasi naipit doon sa harapan ko. Okay. Klaro to lang, Major Lidawan, sir. Itong sasakyan, ano to? Di pasahero ito? Pang pasahero to na jeep. Jeep. Aha. Anong oras nangyari ito, to be exact? Saang lugar ito nangyari, Major? Nangyari to about 2 p.m. Okay. And nangyari to sa Sitio Proper, Barangay Malatas, Calatrava, Negros Occidental. Sitio Proper, Apo. Barangay Malatas? Malatas. Barangay Malatas, Calatrava. Yes, sir. Aha. So, ito ang sasakyan na pangpasahero, nakabangga ito sa puno ng Gemilina. Opo, kasi nawalan ng preno sa force kasi mabigat nga po. Okay. And ito nga bumangga doon sa Gemilina. Klaruhin lang, Major, hindi ito naulog sa Pilas. Hindi po kasi bumangga po sa kahoy. Aha. So, because ang masyadong malakas ang impact ng pagkabunggo niya sa kahoy, ito ang nangyari, tatlo ang patay at siguro 34 dito mga pilason na Major, correct? Opo, and yun nga po, tinitignan pa namin yung gaano po kalubha yung natamo ng ibang may injuries po. Sa ngayon, Major, anong present situation dyan sa mismong area kung saan nangyari ang aksidente? Ang mga pasahero po, nadala po lahat mga iba't ibang ospital. Okay. And nandito po yung karamihan sa Calatrava General Hospital po. Okay. Sino ba yan ang naiwan sa mismong accident area dyan? Sino ang nabilin dira, Major? Wala na pong naiwan doon. Okay. Nandito po yung driver and yung pasahero, may mga nadala po ng Escalante. I-confirm pa po namin kung ilan yung dinala doon. Aha. Then yung iba, yung maluluba parang ibiyahe mamaya doon sa Bacolod po. So may plano na i-transfer itong mga critical ang kondisyon. Yes po. So ang mga pilason ang iba ang gidala sa Calatrava Hospital, ang iba sa Escalante City, correct, Major? Apo. Itong tatlo na matay, saan sila ngayon, Major? Dito pa po sila sa ospital ng Calatrava po. Sa ospital ng Calatrava. Okay. Apo. So, yan ang initial investigation na nawala ng preno yung sasakyan. Apo. Saan itong galing sasakyan na Major? Saan galing ito? Saan pupunta ito, Major? Ang biyahe po kasi ng jeep na to is galing dito sa poblasyon, Barangay Luok. Then papunta doon sa, ang biyahe niya po yung kalsada na way is yung papunta po ng Minapasok. Minapasok. Oo, So yung, galing ang sasakyan galing sa Barangay Luok, papunta ito sa Barangay Minapasok. ang ruta po hindi umaabot na po. Doon lang sa Barangay Minautok po, din balik po dito. Okay. Papasok po doon sa Barangay Castellano po. May isang way kasi doon na diretso,
palusot yun to ng minapasok to. So ang sasakyan galing sa Minautok, correct? Galing po dito sa poblasyon. Anong Then, Calatrava? papunta po sa way, papuntang Minautok to. So from poblasyon proper ng Calatrava going barangay Minautok ito. Opo. Okay. At nangyari ang aksidente sa corp na ito ng sitio proper barangay Malatas, correct ito, Major? Opo, sir, correct po. Sige. Major, pwede natin mahingi yung sandali lang muna yung driver dyan sa tabi mo? Ano po? Yung driver nandyan sa tabi mo, Major? Sige po, ipalipat lang po namin. Sige. Saglit lang po. Salamat kay Major Lidawan, sir. For job well done, ha? Opo, sir, maraming salamat din po. Okay. Action Nelson, take Ipalipat over. lang po namin sa driver. Yes, sir. Palihog lang. Opo. Thank you very Thank much. Okay. Driver sang salakyan nga jeep, di pasero. Hello, mayong hapon. Dali na action Eric, no? Ari siya, sino gani, sir? Dikito Florin Kundia. Si Dikito Florin Condia. Sino, Ikaw sino, na ba sino? ang action Eric? Action, Ah. sa sino ngalan niya? Si Dikito, no? Dikito Dikito Florin Dia. Florin Kundia. Florin Condia. Condia. Oh. Dikito Florin Condia. Yes, sir. Okay, Yes, katagkunin niya si Action Eric. Okay. Ari siya. Sige. Sir, si Action Eric nagbanwa sa Action Radyo Bacolod. Mr. Dikito, mayong hapon. May hapon, sir. Pila tonidad gani Dikito Florin Condia. Pila tonidad? Ha? Pila tonidad gani? Kay Ugis. Ang age ta pila ano ang age ta? Ang edad ta? 53, sir. 53, may asawa. Oo. Taga saan? Taga din. Ako asawa, sir. Oo, yung address mo. Ay, yung Calatrava, sir. Saan Barangay Suba. Barangay Suba? Hello? Dahil lang. Medyo gabulo bisyong linya ni Action Nelson. Action Nelson, lilag nung kagaliwat, no? I-facilitate. Dikito Florin Condia, 53 anyos, taga Banwa man sa Calatrava. Gina-check ko kung diin particular sa Calatrava ang iya sining address, no? Amo ni siya ang driver, bali sang jeep, ngagin sakyan sang 37 ka pasero, ha? Tisilin ni Major Lidawan, overloaded ang karga siya, sobrang karga sang salakyan ni, no? Liwatan ta, balikan tang signal ni Action na nasa patenyo, sa linya naton si Dikito. Sir, sir, ikaw ni sir, liwat? Sir. Oo, si Dikito, no? Oo. Sir, ding ka sa barangay sa Calatrava. Sa Kuan, sir. Barangay Suba. Barangay Suba. Anong natabo? Carbahosa Street. Carbahosa Street. Carbahosa. Oo. Carbahosa Street. Nung Dikito, pwede mo masay sa stock pala matita. Anong natabo ni sa salakyan mo man? Di pag pwede ko, sir, nga layo pagid. Way na pino. Oh. O digi sincere ko. Di araman ham ning lugpad mula sa kuan ham ang akong salakyan dito sa tupa sa kuan. Jirlina nga kahoy. So mo to na bunggo ang imo salakyan sa jibiling na nga kahoy. Oh, sir. Okay, tapos sa pagkabunggo ano natabo? Way na ko kay balosit kay ako kay naipit ko sa Manubila. Naipit ka ging rescue ka lang. Why ako lang mismo nang ningkamot ko sa kung kagalingon. Napaningwa ka makagawa ka sa salakyan mo. Oh, nga wala ka kita ko gabalhabal nga parehar po na kung kailan po na ko di sakay kunya patod ko diri sa police station. Pero sang antes ka nagpa-police station, pagwa mo sa salakyan mo, nagpaningwa ka, nagpaningkamot ka, ano nakitaan mo sa imong mga pasahero? Nangalugpad, sir. Naglupad? Oh. Ang ibang di nagkadto? Aral man sa harap sa salakyan ko, sir. Sa salakyan lang? Oo. Tapos, why kasi may nakita nga mga pilason o mga grabe nga pilason nga may napatay? Why, sir, kay naningwa mo ko kagalingon, sir, nga makasakay ko gabalhabal, nga makaari ko diri sa munisipyo para makapahibalo po ko. Okay, para mag-report ka doon sa pulis.
Oh. So ikaw mismo ka driver na paningwa ka, nagpaningamot ka makagwa sa lakyan mo para na makareport sa pulis. Oh, sir. Pero ano na ba check mo sa lawas mo? Ari, sakit mo ng pikas kilid ko, sir. Kilid mo. Pero wala ka na Oh. sa pagalibot sa lakyan mo, wala mo makita ang sitwasyon sa mga pasahero mo. Why gid, sir, kay nagkuan ko sa kuan. May aragi ko po, sir, nga pasahero ko, sir, nga samdan kong ulo. Nabuka ang ulo, ano? Di, nasamdan lang. Oo. Tapos, Di, hambal niya nga, wag mo akong biyahan. oo. O sige, upunta. Oo. Sa kami, habal-habal, sir. Duwa ka mo. Doon kami. Sige, abot kami doon sa police station. Sino tong upod mo? Sinong upod mo? Yung estudyante, sir. Estudyante, kilala mo hindi? Estudyante. Estudyante, kilala mo hindi? Pangalan? Hindi, sir. Basta ayaw nang pabiya sa ako ba. Anong pila siya sang estudyante nga naangkas mo sa motor? Isa lang, sir. Isa lang. Anong pilas niya? Din mo nakita? Sagtang lang sigid, sir. Sagtang. Pero okay lang siya. Okay lang siya. Okay ra, sir. Di kito din kahalin din ka mahalin, di ka naghalin kag di ka magkadto tani ang ruta mo. Sa Barangay Pison, sir. Barangay Pison. bali didtong imo ruta. Oh. From poblasyon to barangay ano to? Katraba to Barangay Pison. Barangay Pison. Oh. Halik ka sa Calatrava proper, pakadto ka sa Barangay Pison. Oh, yes, sir. Pila ka kilometro ina more or less? Mga kwan, sir. More or less Mga 20 kro, sir. 20 kilometers. Oh. Ang karga mo pila ka bilog pasahero mo? Di mga kwan 30 kro, sir. 30. Ang report nga nakuha naton is 37 eh. 37. Overloaded ang salakyan mo nung dikito? Okay, araman gid sa atop karga, sir. Kung naman may pasahero pag sa baba atop. Oh. Pilang pasahero sa atop kung saka sa imo to sa atop pila? Why man ko magkwenta, sir, kay ang ako blang konduktor may nagkaybalo sina. Igo man lang ko. Igo man lang ko pag-drive. Oo. Tinga nga pati sa atop ha, anong budlagi na itong salakyan pagkadto sa Pison how? Oo. Singganan mo ang mga estudyante, sir, nga ari lang kamo sa ubos. Oo. Gusto nila sa ibabaw lang. Sa babaw lang. Oo. Oo. Ang biyahe da sa Calatrava to Pison, ano, ang salakyan hindi damo ga biyahe da? Ako lang isa gid, sir. Ikaw lang isa ka ga biyahe. Oo. Okay. Sa mo nagurong ang iban, ano last trip mo na ni? Ay di, papunta pa sa bukid, sir. Bukid sang? Sang Pison. Oo, pero what I mean, ang imo ni nga biyahe karon nga hapon na katapusan mo ni nga biyahe kung mabalik ka pa. Pabalik pa Calatrava, sir. Mabalik ka pag liwat ka traba, kag mabiyahe ka pag liwat pa Pison, balik. Hindi na. Gabi na. Mabulik ka na sa Calatrava sa proper. Bukas na po. Bukas ka na. Sa isa ka adlaw, pila ka beses magbiyahe Calatrava, Pison? Doon lang gid, sir. Duwa lang ka beses? Oo. Okay. So, ang amo ng rason ko nga, puwerte ka damo sa asang pasahero mo, tungod nga, ang biyahe na sa lakyan, ikaw lang isa na biyahe. Sir. Ano nga klase sa lakyan eh? Yung, sir, na armak. Armak. Oo. Ang capacity siya tani, pila? Mga 5 sa backseat, sir. Okay. 2 sa ponset. Oo. Layon sa buli. Oo. Pulo-pulo. Pulo-pulo. Okay. Oo. Galing kita nagsubra ka sa karga mo, kaya ang iba nga may estudyante nagapamilit nga sa babaw atop na lang sila masakay. Why magani ko kay extension kani, sir, kay sa ibabaw na gusto. Why ka na nagbutang station po lang kuwans to nga? Wala kay gusto nila sa ibabaw. Pila ka na katuig ka biyahe Calatrava, Pison? Mga kuan pa, sir. 30. 30 years? Oo. 30. Oo. Sa 30 mo katuig ang biyahe, amo pala ni kang natabo sa imo. Amo lang gindi, sir. First time na natabo sa imo. Yes, sir. Okay. Sa nagadlagad ka, halin sa Calatrava
pagsampot mo da sa barangay Malatas, way ka sang may nabatyagan nga ano sa diferensya sa salakyan mo? Why man gid sir, nagkalit mo nga sila eh. Oo. Wala diferensya paglagan mo, wala man Oo, why? why man problema. Why? So, sang nagigangpot ka sa Masicho proper sa barangay Malatas, Sa Lugsungon ha? Oo. Ano nang dalan na Salbidahon, Corbada, ano? Dulugon sir? Dulhugon. Oo. Okay. Dulhugon, why mo na makontrol ang imo salakyan? Nakontrol ko man sir. Pero pag preno ko na, why na preno? Oo. Nagkambya bla ko, nag-change gear bla ko. Oo. Kaya pag aramay ham, pag lumpat sa ham, nilipa lang ulo. Mm. Lupa lang ulo dito sa may Dirmilina ni Bangga bla. Wow. Oh, so dito nakabunggo ang ulo sa salakyan mo sa Gemilina. Opo sir. Oh, ang dalagan mo hindi man dasig. Hindi man sir. Oho. Hinay mo ng dalagan mo, gali kiti dulhugon. Okay. Oh, why naman break it sir? Labalaw lang kung control. Okay. Ay nang, why na da pilas na tayo sa puno sa Gemilina? Why na da pilas? Why man gid sir? So ang nabungguan mo lang niya, amo lang yung puno sang Gemilina. Oo, ang pulo. O ang aram ko na balabal sir. Habal, Nga, why driver? habal-habal. Oo. May habal-habal ka na bungguan? Oo, nga, why driver? Why driver? Oo, gaparking lang. Gaparking na bungguan mo pa? Oo. Okay. So, ang Gemilina, no, natumba mo good, why? Why maguro sir? Why Eh, nahulong man ko. nahulog ka man? Nahulong man ko sa kwan. Mm-hmm. Oo. Kasi nung nisalakyan ang nadala mo? Kang Orlando po, sir. Orlando Po. Po. Oho. Iyan ni salakyan. O, iyan is lakyan. Pila na katuig ang salakyan nito? Ano dugan ng salakyan niya? Dugay na sir. So medyo kuha na ni, dugay na ni. O, gulang-gulang na. Gulang-gulang na yung salakyan niyo. Okay, kita ko sa picture diyo. Hindi ka bang gali siling may pilas? Gali kundi daw dulhugon ng gali, no? O, dulugon. Tila ka balo ka nga may mga pilason nga gindala sa Calatrava kag Siskalante nga pasayro mo. Why gid sir? Kaya nag-una-una ko dito sa police station sir. Kag way ka man kabalo nga may 3 na nga patay. Why? Report lang gid sir. Okay, sige. Ara ka na subong sa police station, okay ka lang da. Okay lang sir. Way na sa ibanda nga, ang konduktor mo din ha? Di, why man diri sir? Nagpahuli man. Nagpauli? O? Okay. Tika balon ng imo amo si Orlando Po sa natabo sa salakyan niya. Oo, ako may nag-una-una din kuan. Pahuli diri, ako yung nag-report kay una. Nag-report ka una sa amo mo, gipabalo mo. Oo. Okay, so hopefully ang amo mo gabulig na to sa mga pilason to sa mga nagkalamata ito. Oo. So way kay kabalo nga amo ni tabo nga way kabalo nga may mga pirason kag may mga 3 ng patay Manong Dikito. Oo, sige. Sige. Manong Dikito, salamat kita. Salamat sir. Salamat. Action Nelson, take over. Son? Yes, Action Eric. May kaya sa punta safety naman na si Manong Dikito Oo, ari naman na di sa police station kay na kay pati siya na matumato nagin man lang siya pakadto di sa station. Ayo man Kay na. Kay kung dito sa son siguro way mo to sa may mahimo nga kagbase ba sa mapainita basta sa mga pamilya to sa mga nakalamata kag pirason bla. Amo gani man ti naka-intindi man sa iya responsibilidad nga para ma-safety siya nagkadto na lang siya matumato sa station. Oo. At sa sini nga mga tiniyon Action Eric ginaulat pa ang mga listahan. Oo. Kay nag-set up si Police Major Lidawan sa command center sa karon. Okay. Para nga may tracking sila sa tanan nga mga pasyente Oo. nga ginadala diri sa ospital kag ang ginasabak to kay na sa nga bata nga isa ka tuig Uy. sang babayi nga napatay daw amo to ingagawon karon. Dalon dira sa may syudad sang Bacolod kay nagapungko to sa transit mo. Pronsit ka pungko? Oo, ginasabak to sa nanaya sang iya nanaya tinapatay. Uy. Oo, ting bata ya muna karon ng dalalon dira sa Bacolod kag
kaina natabuan man nga nagkadto diri ang DSWD kay para nga magpa-assist sa aton sini kapulisan Very pakadtuan si Orlando po ang tagiya sang jeep bala kag mangayo sang financial assistance kay tanan daw ipa-x-ray action na erek Gani. madamo-damo ni Trantay City ni tanan ka mga pasahero di amo ning sa listahan sang PNP diri Oo. T-3 34 ang subong ang latubangon nga pa-x-rayhon Correct. sang ano May lang siya. sang ospital. May na kasi 34 nga nabili ni. Hopefully wala siya may malubha di nga pinason man. Hindi ta kasiguro kay base may ma-fracture kay man tag 5 meters ang lupad mo. Sus, grabe no. Ang puno ka Jimelina nga dako pa sa imo bla. Oo. Bilwa mo. Butsingo naluka ang gamot. Nalukat ang gamot. Wow, grabe. Kung mo basko gyang bunggo yay no. Ti kay dulugon mo. Ang patay ni gani guro ba si amo ni tanang kasakay sa pronset hindi. Amo na sang kasakay sa pronset kay ang sa right side ba lang nga pronset. Oo. Amo to sang nakaigugid sa puno sang binyi Jimelina nga nabilwagid. Okay. So yung Oo. tatlo nga napatay So- ni Action Nelson, amo ni kasakay sa pronset posible. Dito gid sa gingkuha ya sa pronset gid ya mismo. Ang tatlo ni nga patay. Oo, dito gid sa pronset kag Oo. sa ano. Wala labot sang bata niya nga nasabak sang nanay. Nga wala na yalabot kay wala ta kabalo basta kay maba 1 year old ti amo ning gawon dalon sa Bacolod kay ti ano mo medyo delicate man ang pong ano sa ni sitwasyon niya. Kabay pa nga makasurvive ning bata ni pero nanay gid bay ka-survive patay gid ya. Ati wala gid si may mga harap pa estudyante Oo. nga ginatinguan naton karon nga makuan sa ngalan. Okay. Gina-confirm ka kung estudyante ba niyang duwa nga napatay o kung mga adult na aksiyonere. Kay man ti ini nga jeep palini sa terminal diri sa Calatrava. Gani. Tapos may pasahero paningalin sa Metro Manila nga naglabot. Ay tuod. Oo, mabakasyon la tani pauli diri sa may barangay Pison. Ay su. Kaya mo ning na dangatan. Ti ang atop kaagi ko ni sakay mo. Ay ka. Nga jeep. Gulang. Inang jeep na nga nakabunggor kagir ka sakay da. Oo, kapila ko na masakyan na. Kakasakay ka sa top ay baba top. Ate, hindi ko yung magsakay sa atop pero kagakabit ko. Okay. Isahan mo gyud man ang sa lakyan nga biyahe to sa Pison gali. Isa lang na siya. Kag gulang pa na sakon. Ang salakyan na. Oo. Okay. Amo na gani guro nga wala. Amo na resort ko nga amo ni kadamong pasahero ya kati ibang ruti gahingaga mga makapauli kati para sa ila last trip na eh. Oo. Last trip na kag Biyernes pangadlaw. Oo, ate ang mga estudyante nga nagaboard diri sa poblasyon sa Calatrava, mapauli dito sa bukid. So wait ta sigurado kung ang napatay di sa tatlo basi estudyante pwede nga nadala. Namo na karon ang ginatinguan ay kumpirmaro nato na aksyonerek Sige. kung sino ni nga mga personalidad, no? Way kay diya so kung pilang sakay sa atop ya. Way kay diya kung pilang sakay sa atop magluwas sa dalom. Wala ko ideya. Pero matcha kung atop ka pa mulaklak kurong pasayro mo. Oo, kay atop sina nga ti kumbutang tabi magpulo-pulo ang ano sa sulod. Magtrantay sa ite pa sa iro mo may pulo pas babawi. Ate laban kurong sa atop kurong di man magnubo sa pulo to mo. Kag tapos ang mailig nga magsakay daya puro na mga estudyante, mga sultirito, bla ka mga bata. Correct na namian sa baba atop mo. Oo na. Enjoy na sila magsakay sa baba atop. Enjoy na sila magsakay daya. Why sila kadumdum isang aksidente matabo bla? Wala kay tina nga jeep daan daw usual na nila nga ginasakyan bala kada adlaw. Suki na Nga nila. amo nang biyahe kag amo nang suki kag kabalo na gid sila kun ano na nga trip nga amo nang oras ang trip pa pauli mo. Ay grabe. Kaya mo na ngagaw sila sige lang. Para sa dugang ay balo sa aton sini nga makaturan karon tinguhan ta niya. Okay. Kay ti nagpa-sit-up naman sa command center dire ang aton sini nga pulis kag mayari na di whiteboard. Okay. Nga ginaplastar aton sini kapulisan kay para nga madali ang tracking bla sa kada pasahero aksyonerek. Yes, kag base maka-coordinate ka man da kay Action Sir Minardo, Action Nelson .
Away problema, mumaon sa namon din na ready na din kapiwa. Ba, tiara, pero why ka magkitanay ni Action Cell? Ha? Why ka magkitanay din ni Action Cell sa lugar? Sa lugar to? Why? O wala, dito ko kay nasa area mismo sang kundi na aksidente. Oo. Wala kami kakita. Basi on the way na sa Pakadtod sa Calatrava. Sige. Kag sa ospital. Basi dugay-dugay, basi malusot di sa Pintia. Oo, sige. Coordinate, kuha ka naman da, i-exchange law ka mo dira sang mga information dugang kag importante na makuha tang update sa mga nagka-hospital kang kompleto nilang ngalan plus sa tatlo nga nagkalamatay action Nelson. Rest assured action Eric, no, with Selmi Dardo karon. Ato ni sa ding i-accommodate mayo kay talagsala na sa Kadto dis Calatrava. Gani man. Kag importante na makasolidate ang report, makuha ta mga updates sa latest nga medical bulletin sa mga hospital plus ining tatlo din nga nagkalamatay action Nelson. Yes, action Eric, no? Sige. So far mo ng latest development there is a vehicular accident nga nagluntad kay na sa may sitio proper Barangay Malata sa Banwasang Calatrava. Nelson Patinyo na sa balita na sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Salamat kina Action Nelson Pateño reporting live sa police station sa Banwasang Calatrava with Police Major Lidawan, ang hepe dira sa Banwasang Calatrava. So, konfirmado, 37 ang pasahero. Sa 37, so far, tatlo ang ginkonfirmar nga patay. Ining tatlo ni Duwari, ginitanan sa pronsit. Way labot sang bata, ito nga nasabak sang nanay, nga duwa ka tuig, nga ang nanay ti napatay, pero ang bata yati ka duwara man sa critical nga kondisyon. Hopefully, masalbar ini, kag matransfer diri sa syudad sang Bacolod. Di aminado si Manong Dikito Florin Kunja nga ti sobra kay man ang pasahero kay siya man lang gali isanon nga jeep nga nagabiyahe sa may Barangay Pison. Alin sa terminal sang Calatrava pakadto sa Barangay Pison mga 20 kilometers mong ti siya lang isa ka nga biyahe da. Amo man ang rason nga kung lantawon tayo hindi mo ta matingala nga amo na kadamo pasahero kay siya man lang gali isa ka biyahe da mong ti ko mang pulo-pulo ang sa dalom. Pulo abi ang sa dalom. 20 no? Abi, piyak-piyak rin ba ko di pulo-pulo 20. Sa Pronsit pila? Tatlo. Ti sa babaw to sobra man pulo eh. Ti ko si Action Nelson Patinyo pang armak ring ang ginabiyahe ni nung Dikito. Gulang pa siya mo sa una kagit ko si Action Nelson sa Kylie Cabit man. Huwag ka lang yung mahulog spilas, kundi nadulaan preno komodulhugon, nakabunggo, impact sa puno sang Jimilina, amo ni ang resulta ng iban pinanghaboy sa sagwa sa ila sininga, ginasakyan nga armak nga jeep. Halin ni sa terminal sa Calatrava, kung tani, mapabarangay Pison Hindi mga nagasalakan. Ito ang lain. Ito kami taga Manila pa nga bago nagabot. Gati mabakasyon man. Puti. Amo, why ba sila maghuna-una nga mo ning madangata nila? Tinataboy ang aksidente dira mismo sa may sitio proper sa highway niya. Sitio proper, Barangay Malatas, Banwasang Calatrava. Kung sino ang mga ngalan sa mga pirason, latest medical bulletin nila, sino ang tatlo ni nga nagkalamatay, tutok lang diri sa ito siling pangalagat. Action Radio Philippines Standard Time alas 5:47. Dugangan ta ang ato magsubalita pagkatapos lang sa ato importante nga mga pahibalo. Action Radio Barangay 684. Drama komedya nga nagatalakay sa mga hitabo sa kabuhi. Isyu politikal, siyensya, kag kinaugali sa surut kag guwa sang pungsod Pilipinas. Oh my God! Wow! Ang mga tagpalamati, magkakadlaw sa pagbabati paagi sa kalaglawan nga mga characters kag mga eksena sa atong drama komedya nga mahimo nagakatabo sa ila kasilingan, kapitan, mayor, congressman, senador kag presidente man nga makahatag kalingawan sa matag adlaw nga tanan. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Barangay
Si mama wala di eh. Atos sa Bacolod. Sa akong birthday gani, maabot eh. Ako lang sa balay. Pero teka, kamusta man? Ako na would like eh, mayara gid na butang sa module nga search mo tapos bala mayara nga ilang taon mo sa YouTube. Di way ka man gamitan. Ti laktawan lang dana eh. Tapos, ano naman, ublaw na daso. Brown na daso singa na pasensya ba. Paano ka nakapadala sulat? Nagulam na ko sa akon nga friend kasi Regine bala. Sa kay ay. Nangulam ka cellphone. Wala ko sa ina. Pero sino to Facebook? Imo to Facebook. Bali, paano ka nakabalo nga may... Hindi kasi sugad ni Lola sa akin. Siya Oo. nagtulong sa akin nga kamo bala nang nabatian niya sa Action Radio sang aga gito. Oo. Yun ang bala nga isulat ko kung anong imuon. Nga pag sa page, i-like, i-share. Na. Tinasunod mo tanan yung ano. Isunod ko lang man. Okay. Pero ka-expect ka na na makadaog ka. Wala pagid kay daw gusto mo ako do ano naman daw gusto ko basta hindi ko pa siya ma-expect nga madaog. Wala nga ma-intra siya sa ARB 4 piece lang. Amo na gani pagkabati ko kay Fritz Alanga, ari ay pamati ka mo. May gin-offer ang Action Radio sa mga purpose na kubos nga eskwela. Primary kag secondary ka na. For bugtaw. I-record sa ang kinanglanong makapasisipar ka na. Ipukaw ko niya. Karoon niya sa umuwan kung umuman natin. Active mga siya. Matinandao na siya. Damo to, nugid na siya. Niya padala ko na tula hasta imo mga klase ko makadaog ka man rapulong tatugan ko balala. Tisiling ko sa iya, ako bala. Kung ano ang akong ginatulog sa iyo, tiyo mo, ikayuan mo na. Pagdaswang, ang Action Radio, amo na siya ang toy-toy sa akon. Manakabati ako kay tungod nga idol kong Action Radio nga permi ko daga pamati hasta magapon. Kung itandaan ko nga program nila, mga angkor manda, kisiling ko pasalamatan tagi ng Action Radio. Kaya pag-open siyang panawagan, napatian ko dayon. Kag nabuligan, kag nadala ka sa tampay. Dapat mo ginanga pamasalamatan ang Action Radio, ang tanan nga reporter dirakay. Kung wala ako nagapamati kami sa Action Radio, wala ka kaabot sa mo premium sa Action Radio. Kaya wala kita kapamati. Tungod sila kay ara ko sa Action Radio. Maskin gubaon na nakabati ko. Iyan na tanang sang Diyos ang pag-ubay nga pamati ka kay nga mo ito nga pag-abay ko. Fred sa lang agi kaya nga mo ito. Sige. Imunak lang. Dako na bulit siya. Kabulig gid na siya kay magamit mo sa module mo di. Kung sample mag-research ka mo. Hindi ka na mabudlayan. Nga maka-research ka. Sige. Ano pasalamatan ka? Madam, nga salamat sa iyong action John Diaz sa tanan-tanan nga sa action. Madam, nga salamat sa inyong cellphone sa bong dapat pa ka mabuligan. Okay. Ano naman, message mo sa iba nga mga estudyante? Para sa iban man nga estudyante, hindi man ka maguntat kay tanan-tanan may pagsubok man na mo. Ti basis na son inyo one time nga makaswerte. Makadaog. Makadaog. Ano ang mo kay Lola mo nga siya nag-ano sa inyo? Siya ang nag-ano sa akon nga masiling nga mapadalaman sang istorya. May gusto kay hambal sa iya, pasalamatan na be. Last salamat na. Ay tangan sa iyo naka-cellphone gid ko. Tulungan. Anuman nga oras kag tion, posible nga magluntad ang aksidente sa dalanon.
Yari ang pila ka mga road safety tips para malikawan ang vehicular accident. Regular nga i-check ang kondisyon sang imo salakyan, pribado man o kung pampubliko, humalin sa guma, preno, tubtob sa makina. Bilang dugang nga proteksyon, mag-usar sang seatbelt, kag dapat yara sa husto nga anggulo ang side mirror. Maggamit sang signal sa pagliko para may baluan sang nagasunod nga motorista ang imo direksyon. Hindi mag-text samtang nagamaniho o kung nagatabok sa dalan. Hindi mag-drive nga nakainom sa makahulubong nga ilimnon o kung ginatuyong. I-check ang imo speed limit kag mag-slow down kung madanlog ang dalan. I-check ang blind spots. Magbahar kung may nagatabok na tao sa pedestrian lane. Magsuksok sang helmet sa mga nagamaniho sa motorsiklo o kung nagabike. Kung malawig ang pagbiyahe, mag-upod sang relyebo para magbulos sa pagmaniho kung ginakapoy na. Magsunod sa mga traffic rules and regulations. Kag ilabi sa tanan, mangin responsable nga driver. Drive kag ride safe mga kaaksyon. Ikaw bala nagahuragaw kung magtulog? Ari may mga pamaagi para nga malikawan o kung madula ang imo paghuragok sa tion sang imo katulugon. Ang paghuragok o kung snoring, isa ina ka sleeping order. Sa diin, nagakasupnan ang pag-ilig sang hangin sa inyo pagtulog nga nagaresulta sang vibration. Una, pataason o kung i-elevate ang imo ulunan. Kinahanglan nga mataas jutay ang imo ulo para nga maayo ang pag-ilig sang hangin nga nagasulod sa imo tutunlan. Ikaduha, magtulog nga nagatakilid. Isa ina ka maayo nga pamaagi para nga mangin maayo ang pressure sang inyo tutunlan. Ikatatlo, gamit ikaw sang peppermint oil. Ang peppermint oil ang epektibo para madula ang pagpalamanog sang imo tutunlan kag sa ilong. Isa ina ka anti-inflammatory para mapatawhay ang imo paginhawa. Ikaapat, steam inhalation. Isa ka solusyon dira amo ang paghaklo sang aso para nga magtawhay ang imo pamatyagan. Ikalima, honey. Ang honey nagaangkon man sang anti-inflammatory properties. Mahimo ni nga pamag-anon ang aton pamatyagan sa tutunlan. Ginadissolve niya ang mga nagasupon sa tutunlan. Inom lang sang isa ka kutsara nga honey antes magtulog. O kung hindi gani, i-mix kla sa mainit o kung malabaab nga gatas. Ikaanong, mag-lose weight. Ang katambok o kung hindi gani ang pag-angkon sang sobrang kabugaton, makaapekto man sa paghuragok. Ang sobra nga katambukon sa liog nagaresulta sang pagsupon sang hangin sa aton tutunlan. Pila lamang sa mga pamaagi para ang paghuragok sa aton katulugon malikawan o kon madula. Hoy Pang, to kalala na sa ubo mo ha? Kapa-check up ka na? Positive na na? Wala medyo malalang tutunlan ko, pero hindi ni TB Oops! Di ka sure. Kabalo kabala nga ang tuberculosis o kung TB amo ang masakit sa baga nga makuha sa mga mikrobyo sa hangin. Ang ini nga mikrobyo nagadulot sang ubo o kung pagpangatsi sa tawo nga natapikan sang masakit. Ang amo nga sahi sang sakit makalaton paagi sa paghaklo sang mikrobyo o kung na Mycobacterium tuberculosis. Pero, danay ka, ano bala ang kinalain sang TB kag normal lang nga ubo? May, okay na mangkot ka. Ang ubo, amo ang reaksyon sang aton nga lawas kung mairitar ang aton nga tutunlan. Normal lang ang panalagsa nga pag-ubo, apang kung wala na iniuntat kag nagagwa na ang iban nga mga sintomas, pareho sang budlay nga paginhawa, pag-ubo nga may dugo kag plema, dira ika na mabala ka, kay ina tanda na sang malala nga klase sang tuberculosis. Hala, tuod? Paano ko bi makasigurado kung may TB na kuhaw?
Syempre, mapacheck up ka pero may ara man Japon mga sintomas nga pwede mo bantayan para mabalaan mo kung TB man gid ang imo ginabatsyag. May ara duwa ka klase sang TB, ang latent kag active nga TB. Ta latent TB may ara ka TB infection pero hindi aktibo ang bakterya sa imo lawas kag wala mga sintomas. Dugang pa hindi ini makalalaton. Apang pwede nga maging active TB ang latent TB kung pabayaan kag hindi dayon pag-aksyonan. Ang active TB naman o kung TB disease, amo ang klase sang TB nga makalalaton. Ari ang mga sintomas kung may ara ka active TB. Sobra 3 ka semana nga pag-ubo, gaubo, dugo, kag plemas, gapalanakit nga dughan kung mag-ubo kag maginhawa, gahilanat, gapalangurog, gapamalhas kung gabi, kag wala gana magkaon. Pwede man maapektuhan ang iban nga parte sang aton lawas, ang aton nga kidneys, spine, kag ang aton nga utok. Pero hindi magkabalaka Kay bisan pagalakta ang TB kaangay sang kataro kag tangkaso, hindi inituman nga makalalaton None is better than cure, gidya. Speaking of prevention, damo ka pwede himuon para malikawan ang ginatawag na TB disease. Kung ikaw may yara infection o kung na-expose sa tao nga may infection, pwede ka gidya ka pa-check up kag pareseta sa imo doktor. Dugang pa, ang mga tao nga masami kag hapos malatnan sang TB disease, amo ang mga masunod. Mga may HIV infection, mga nagakaagilatnan sang TB, mga nagagamit illegal nga droga, mga lapsag kag mga kabataan, mga tigulang kag mga may masakit pareho sang diabetes, pila kasahi isang cancer, kag syempre mga malnourished. Sugod subong, magahalong nagid kuya. Ini ang tiona aton binag-binagon kung paano naton halungan ang aton mga baga kontra sa mga nanari-sari nga mga masakit. Halin sa amon tanan, ululupod kita sa pagsaulog sang National Lung Month. Mga kaaksyon, pangaman, TB aksyonan! Panibag-o nga masakit ang nagatuga sang pagkaalarma sa bilog nga kalibutan. Ini ang ginatawag nga monkeypox. Ang monkeypox isa kasahi sang masakit nga dala sang monkeypox virus nga mahimo makalaton halin sa sapat pakadto sa tawo o kon paglatunay sa mga tawo. Pila sa mga sintomas sang monkeypox amo ang hilanat, sakit sang ulo, pagpalanakit sang lawas, likod, pagpangluya kag pagbanog sang lymph nodes. Ini ang ginasundan sang rashes sa nagakalain-lain nga parte sang lawas, kaangay sang guya, palad, dapadapa, mata, tutunlan, kag bisan sa pribado nga parte sang lawas. Ang bitog-bitog nga dala sang monkeypox daw kaangay sang sulalob, apang ini ang mas malala kung sa diin may pagnana sang pilas nga mahimo magdugay sang 2 tubtob 3 ka semana. Mahimo nga makalaton ng monkeypox paagi sa physical contact sa iban nga wala sang masakit. Kaangay sang face-to-face, skin-to-skin, mouth-to-mouth, mouth-to-skin contact, kag sexual contact. Mahimo man nga makontaminate sang isa ka tawo nga may monkeypox ang mga gamit nga iya mauyatan kaangay sang habol, toalya, cellphone, kag iban pa nga mga bagay nga mahimo niya gamiton. Ang monkeypox virus ang sarang man mapasa sang nagabusong nga nanay sa iya ginadala nga bata kung siya ang malatnan man sang virus. Malikawan nga malatnan sang masakit nga ini paagi sa paglikaw sa mga tawo nga may monkeypox. Ginarekomendar man nga kung ginasuspetsyohan mo nga ikaw may monkeypox, magkadto sa pinakamalapit nga hospital agod magpakonsulta, kag maglikaw sa iban nga mga tawo. Nagakadapat man ang pag-disinfect sa mga kagamitan nga mahimo na gamit sang may masakit nga monkeypox, agod hindi na makalaton pa sa iban. Ang bakuna batok sa monkeypox ang naimbento na apang wala pa ginarekomendar ang mass vaccination, kundi ang pagbakuna lamang sa mga tawo nga may risgo nga malatnan sang masakit. Nagapadayon sa gihapon ang pagtuon para sa mas epektibo nga bakuna batok sa monkeypox virus. Ini ang pila ka mga bagay nga dapat mahibaluan nanungod sa monkeypox. Ginapangabay ang paghalong sang tanan agod malikawan nga malatnan sang sini nga panahon. Barangay 684 Drama komedya nga nagatalakay sa mga hitabo sa kabuhi.
isyu politikal, siyensya, kag kinaugali sa sunod kag guwa sang pungsod Pilipinas. Oh my God! Wow! Ang mga tagpalamati, magkakadlaw sa pagbabati paagi sa kaladlawan nga mga characters kag mga eksena sa atong drama komedya nga mahimo nagakatabo sa ila kasilingan, kapitan, mayor, congressman, senador kag presidente man nga makahatag kalingawan sa matag adlaw nga tanan. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Barangay Amo na po nang si mama wala di ato sa Bacolod. Sa akong birthday gani maabot ako nang sa balay. Pero Hurustuhan lang sa pagpahuway-huway. Ang aton nga mga report gikan sa kay Action Art Hupon, kay Action Eden Aboso, bantayan lang sa pagpangalagad sa palatuntunan Action Firing Line ni Action Marlon Hinovaya. More updates sa aksidente dito sa Banwasang Calatrava. Bantayan man sa pagpalagad sa Action Firing Line plus sa mga balita sa nasyonal, lokal, mga isyu. Ina mabatian sa pagpangalagad sang palatuntunan Action Firing Line ni Action Marlon Hinovea. Ang mga greetings na to sa Facebook Live, bawi lang ko karon sa Action Night Patrol. Palatuntunan Action Report After Edition, Biyernes ke presentation, liwat ini magkatakop, balik naman ini buwas Sabado. Opo diri sa ato mga technical partner sa Studio A, Broadcast Engineer Nelmar Madera, back up diri sa ato nga IT expert, Christian James Binares, dito naman sa Transmitter Control Tower sa Barangay Talok, Ciudad Sangbago, Broadcast Engineer, Chief Engineer Noel Pinyaran. Magasunod na ang palatuntunan, Action Balita Evening Edition, upod kay Action ang Defensor Lisay. Sa ngalan ni Action John Diaz, talos kita diriti Polario, kita rin kita karoon na alas 9:30 to alas 11, Action Night Patrol. Ako naman si Action Eric Magbaro, nagsiring salamat gid sang inyo sininga pagpamati. Mayong hapon, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Action Radio.